Mga puso, 29 pesos kada kilo nga bugas, mabakal sang pigado nga pamilya sa Kadiwa Center. Pila sa mga nakabenepisyo, senior citizens kag miyembro sang 4Ps. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa. Nangin bukas sa mga benepisyaryo sang 4Ps, senior citizens, solo parent kag mga PWD ang pag-avail sang 29 pesos kada kilo sang bugas sa bagong bayaning magsasaka ng Kadiwa program sang gobyerno nga ginadumalahan sang National Irrigation Administration. Dako naman ang pasalamat sa mga benepisyaryo bangod tuman kamahal sang presyo sang bugas subong. Sa 290 pesos, nakabakal ng mga inis ang napulo ka kilo sang bugas. Para makabarato kami, makadakogig nga bulit. Siyempre, tagpila nga daan, tag 52, ti, nantawab lang ang presyo, i-compare diri. Muna bala, ti kabudlay man, kung pigado ka kabudlay. Amo na nga maskin bugat, sige lang, maskin at least makakuha kami sa barato. Requirements sa mga benepisyaryo nga magpresentara sang ila identification card. Overall, siguro no, sang nag-start ang launching namon kapag baligya, more than 10,000 naman ang naka-avail sang bagong bayaning magsasaka rice. Magluwas diri, mayara man sang Rice for All program nga 29 pesos nga kilo sang bugas ang Department of Agriculture 6. Ang ginakalain sini sa BBM Rice sang Kadiwa, bukas ini sa tanan nga mga residente. Sa piyak sini ang iban nga pumuluyo, bisan mahal pa ang presyo sang bugas, nagabakal sila sa gihapon tungod sa kalidad. Wala lang ko kabalo kung ano ang 29 pesos nga sa Boria. Kay naanda na namon ang medyo quality ba lang ang rice. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.